Sa number 3 lapsag ginbilin sa nakapark nga jeep sa Talisay. Nakuhaan sang CCTV footage ang pagbilin sang lalaki sang box nga may unod nga isa ka bag-ong bunag nga baby girl sa nakapark nga jeep sa Barangay Zone 8 sa siyudad sang Talisay sa Negros Occidental Domingo sang gabi. Nakabati ang nakasapo nga may nagahibi nga bata. Kag didto na nila nakitaan ang lapsag nga nakaputos sa lampin. May mga dugo kag higko, pati ang umbilical cord sini ang yara pa. Gindalang lapsag sa Talisay City Health Office agud mahatagan ini sa nagakaigo nga medical attention. Sa karon yara ng lapsag sa paghinakop sa Talisay City Social Welfare and Development Office. Nagabulig na Talisay City Police sa pag-identify sang lalaki nga nagbilin sang lapsag pati na sa kung sino ang ginikanan sini. Wala naman sang residente sa Barangay Zone 8 nga nakakilala sa lalaki nga nagbilin sang lapsag. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr., ang hepe sang Talisay Police, kung makilalaan ang nagbilin kag ang ginikanan sang lapsag, sila ang sarang magapangatubang sang kaso nga child abuse.